Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Starmay sa Action Night Patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Action Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Action Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Sa liwat, kamusta naman mga parangka naman tagpalabati? Region-wide, mga pangalakad naman kita sa nabilin. Isa ka oras. 21 minutos karon nga daw Sabado night. Petsa 19. Sabado naman nga edisyon sa inyo siling para tuntuna sila ang liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga pwersa sa ato news team ato sila nga mga correspondent sa liwat na Manila sila nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sila kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Sa ato sa nga Patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyaw sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato na maliwat nga bantayan kagimulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon anano man nga mga eventualities from where the action is para si Action John Diaz nga mga responder the return of the comeback
Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bogina. Ang ato mga pagbantay sa mga update sa nasyonal kag balita international news center sa Aksyon Radio Bacolod pang Sabado night. Builog nato na porsa ni Aksyon Dale Salazar. Off na magkita sa kato sila nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side si broadcast engineer Henry S. Polgar. Back up diri sa ato nga IT expert Aksyon JM Baikin. Transmitter sa control tower Barangay Tarong Syudad Sang Pago. Ang porsa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kilandan ang inyo sinalagad ang Korman Action Light Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras 19 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Alright, sa mga maninay kag maninoy, dali na gid lang. Ihada kag ihado preparar para ganar, dali na gid lang. Ara ka na sa kalendaryo, lapis ballpen, kuriti naman ang numero. Pila? Anom na gid lang kadlaw ang nagahawit-hawit. Paskwa na. May nabili pa kita nga bali 3 CDs. Goodbye 2020, welcome 2021. Opdanta sa pagpangamuyo ang pagbulag sang tuig 2020. Na makagulo ginawa na kita sa sining virus na si COVID-19. Kabay pa na may ara na gid. Kag sigurado na gid nga ari na di. Ang pangontra virus. Pamaskwa lang. Amo ginang handom sang tanan. Ang inyo Christmas countdown diri sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Bagyo nga si Vicky tinag-amat-amat sa exit. Pagwa sa Philippine Area of Responsibility. In fact, nakakas na ang signal number 1 diri sa aton sa Negros. Kag pila kabahin sang Rion. Nag-ayo-ayo subong. Ang dalaga sa aton panahon, matinaw ang kalangitan, ara na siya haring bulan, nagapulo pakita na. Indikasyon kati was maging maayo na siguro, hopefully, ang aton lakat sang panahon. Ayos! Pakirandan ang ining abay sa aton sining pagpangalagad ang giradurong sa ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon,
Radyo. Ini mga bayan. Para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Lagi mga porsyon sa ato sa balagad, ginadulong naman sa inyo sa karumas ang Evergreen Herbal Capsule. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Kag, ini ka porsyon sa ato nga pamalagad, ginadulong man sa karuman sang DTX 500 Capsule. Ugali ang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radyo! standby na sa mga report na gikan sa ato sa nga mga correspondent. Una unta report sa ato sa Patrol 2, Cruiser Patrol, dumigin na responderan sila sa area sang Akinasan Division. Nasa may tango, brother, may aksidente naman nga na tabo karong gilamang nga gabi. Ano to, tricycle ko motorsiklo. Abot ko may enkwentro niya. Kaya gin responderan ini sa ato nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Po sa ato nga piloto, Aksyon Ninyo Begina with Aksyon John Diaz. Balaunta ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sabado night nato sa nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon John Diaz, isang aksidente ang giresponderan. John, may gabi. Mayang gabi, aksulik mayang gabi sa tutunan nga mga kakswan.
katahom sa disenyo sa barangay 17 dio. Abi ko tahom sang tabuh aksidentes tagob. Ano tabo sa tagob to? At tahom tong ambulance ang ang kagang fire truck sa Bureau of Fire Protection eh. Oh. Kaya sila ang nagresponde. Sila responder sa? Sa aksidente. Pero simple ito nga doon na simplang nga motorsiklo action na rin ka. Grabe sa tubang sang akin na village sa may barangay Tangob, Dobang Taroa, sa naparawag nila. Sa doon mismo sa may dalan na rin. Sa sulat sa bakod, kadulom-dulom, abis ang dalan, bla? Pwerte kadulom na nga daan nga reaction na rin. At di timingan maguro kayo na nga sinumpit na lagi sa mga motorsiklo. May aksidente do motor versus motor. Kaya pag-abot na mo na action na rin, dito kayo na, nahimos na ang mga nagkarabuka na ginamang to nga mga pagkabutanga mo to ang nakita naton nga ara sa may tunga sandalan nga naka on standby action Eric no why naman to kay na di nabta nato na eh pero pa angat naton sa area o galing amo tong ginabulong sulod sang ambulance ang Bureau of Fire Protection may ara ambulance kining iya ka BFP. Naka-assign sa Tangob something sa may Panukoy nga area. No, sila to ang nagresponde kay na-action na sa may lugar, ano? Sila man ang nagdala. Ang sige sundanay lang kami pagapit na mapanugilamang sa may tubang stasyon. Para nadala sa may Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ining pilason nga persona action Eric, no? Minor injury lamang ang naangkon sini at wala dapat kabalakan ang aton tanan nga mga ka-action. Do ti ara man sa pag-investigar karon sa aton nga mga kapulisan ang nagluntad nga aksidente karon nga gabi mga ka-action. Wala na ways kana may isa aton panyampos kalibot sang syudad no may mga ano lang rin ta mga ano lang tinion ni medyo mapangpang aton nga panahon. Pero nami gini ko mabulubugnaw gining panahon kado kalita gini sa iban ko nakabaton sila pamasko kado kadamo gido sa nagalibot-libot ang sila nagabaton blas ang Pasko bisan may COVID-19 basta pamasko gani pagambalan daw ay gid pugday way magapug-is dos papanglam la way gapugday way man gapug-is gatigulang la was la kun Maria la kun maisa Aria lang kun may Aria kun wala was gapug May gabi dila kay kagawad Peter may nobleo Gawad! Para si kagawad Peter may nobleo ga monitor siya mo dyan. Why kita na gawad? Ara, matik. 1, 2, 3, matik. Kagawad Peter may noble. Abaw! Doka mayo lang nga. Kanto ilan to sa? Sige, ikaw bala. Ito alam to siya. Ikaw kay kagawad, ako kay kapak. Hindi Kay kamo kay mato? Kabuto si kagawad siya. Gani sa bagay. Bad, daso naman wada. Kita lang daso wada. Basta may pagkakalandaw wada. Matik. Mayang gabi galikag. Thank you so much kay Barangay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. Mayang gabi na kapa. Salamat kita. Salamat gid sa paglabay-labay sa permit sa may barangay o sa Barangay 18. Lumayo man to kayo nagpapastal man sa select sa mga matao may dala nga mga suga. Ang kada road sa Barangay 18 the last time may ara sa lights on pasigaan gito pati dala dako nga balay blas tubangan sa Barangay Hall. May ara dala nga dugin pabutaan Manila Christmas decoration. Ang second road may ara man to Christmas decoration ni pamblastar. Third road may ara man ang third road pero may ginaga-participate dira. Usually ang mga dahon-dahon abis palibot no? O kung ang mga tanom dara ginapabutaan din nila action sang disenyo. Sa may lagun do ay gid sa may nagalagaw do ay gid action Ricky. Bisa mo ka namin ang design. Ta? Dito kay korpyo no sino ba malagaw man? Hindi ati, alas 11 pa man ang curfew, alas 10 pa man ang gani, iban gani, nag-aranda day pa rin sa mga balay limnan. Pero wala ba man ito, huwag sa mga nag-jogging, muni oras, no? Why, nag-get compared before, damo, pag-Jackson na Rick, galing kay ti, kabalo ka naman, isa sa mga may mga policy, ang provincial capital Laguna, nga dapat, pwede ka lang di, o kung allowed ka lang nga magka-jogging, basta kompleto ka sa imo nga mga health o kaya gina pa sunod doon actually mga minimum health standards gasok-sok face mask, may facial dikaw teka no, wala tiwai man hindi ka nakapasudlon sa gwardya laban o may gina-check pa na daw sila mga backtrack, gina-check na daw nila bisan ka po, arap lang nga duwa na balas mo, balas lawas mo pati ilong mo kaparal
Kasi purti ka pa, ang namang jogging ka, may face mask ka, may face shield ka nga daan. Oo. Dapat mako di resistensya mo, nakabalbaw ka dapat ya exercise kag ano ba? Nakabira-bira kag strict warm up, no? Kay para maanad ang imong lawas. Kay once, Pabalhas ka para magluwa ang mga kolesterol sa lawas mo. kag busla naman duwat magabot sa Christmas. Laban, no? Buin-buin lang gambay. Boy lagi nagbay no kayo bariya-ariya naman dako-dako. Bulot-bulot sa maluwat, no? Oo. Kay nato na naglagaw ko sa may Libertad. Oo. Kalabanan, gito-gito pa makal nila, yak sinarekya, mga bisaya nga manok, bala? Ay, kanamit na, tulaho. Kananam. Oo. Mahal galing sa mga bisaya nga manok. Galing, sobra na 300 ko, no? 400 groy. Oo, sobra mga 350 to sobra wala mong presyo kada. Grabe. Ang lahi pa to kay binilog na, bala? Oo. Usually, kung magbinilog ka na sang manok nga bisaya na abi, hindi na ka nabod sa kilo, sunod ka mong madlaga na lang sa 3/4 Oo. or madlaga na sabi mga sobra sa ito nga. Doon mo lang ginayang pinaka-baskog, amo na guro pinaka-dako yung size, Oo. no? Sang bisaya nga manok. Pero kay na, pero timong, namin ko maglantaw ka be, kung hindi ka mahilig sa patanay, hindi patanay tao ha, duanay blasang nga manok kung kagwanta ka maglantaw pwede ka kito yung kalantaw kay na samtang lagi na doong manok nga bisaya no nga kung ano ang imo dira kay ang ginay obra mo na gali pag-abot mo dira sa may Libertad may arad sa dako nga cage but sa lingon do kurong bla ka mamanok Oo. pili ka na dayon kung ano gusto mo lang tawag yung mga presyo managurog kalabanan depende sa istoryana yung sa gabrigya and then kaya makuton niya ka ano ni dress na ni naton iyaon naton ipang otda naton ang iyang o kung pang chap-chap sa naton o kung hindi depende man sa imo mo nga desisyon di kalabanan usually ginapa-dress na nila bla ano nila so ginapa-kuhaan na bulbul na maramad mong ilinetos ipagagurot sang liog aparte mga sagit sang manok is okay nato dumiyara pa bala na bakal nga do naluoy gali isagin pang do nga manok Oo. hindi ni siguro kwantay maglantaw yan ko ng manok kina pang do bala nga do nagalalain sa do manguy-nguy sa kinak sa ginapunggan nyo na mong Gano'n? ano gagapanago-nago sa likod ng bana bakal sa manok iyaw ng manok tapos manago sa likod sang bana ya kay naluoy sa Oo. do kulang na to guro manguy-nguy do kita kada sagit sang manok kaya ngalo man ang babae kay lantaw eh. Oo. Tapos naman na usually magbakal no, depende man sa inmo. Kalabanan ang presyo nag-range mga 350. Oo. Gamay na naguro bisaya ina nga manok. Gamay pa guro basis munga ako mga sulog mahal pa guro no. Mo gid. Kung mga sulog guro mo nakitid lodod ko ang sulog mo. Oo. Mulo bahal pag sa guro no, compare mo sa mga mulo bahadong mga. Oo. Pero okay, nakita ko na ba ang ginulugyan nila like sulog pala. Sulog. Amo ang ginabaligyan. Kabalo ka kung nagmunga naman, Oo. ginaubay na kay Vance Bisaya, ginapaitlog nila. No, kaya kalabanan sa bukid niya daan, di ba? May mga Bisaya dara, ginapaitlog na nila kasi yung itlog imuon nila nga pagkaga, palamawon Manila mo. Gani. Amo lang ginaubra sa iban sa Sa mga mukha, sa kalabanan ginabaligya, sulog ya. Na may bakal sa mga uma kasi globado sa action Oo. Bulubado, gini nabi ko no litsonon, litsonon bla? Lo litsonon mo Bisaya. Litsonon, kag namin ako no sa bawan, butaan kapaya. Amo na lang Sampat, tapat sa gid. sampat ginaya. Garalaway gining gapamati karon ni gabi mo. Nami Tapos may daong katumbal. Kung sa umaka nami magtula kay na lang daw daw dumalaga nga manok kay mahumok ang tulaan pwede mo mausap. Anong dumalaga nga manok naman? Bisa ko ni nang linghod Alingod bara ano pa ubin. Hubin nga manok ko na. Amo na gali. Kay humok no. Humok sa patitulaan mausap mo. Oo, sa bagay mo na. Namin natudo, ang natudo ako kapayas, tapos may katumbal, daon katumbal. May mga lagba nga paitan, baw kasi tinula na 'yun, di ba? Tinula na 'yung may kapayas, kasi may daon ka katumbal. Oo. Namit na mo, tamo ba Bisaya nga manok ko, no? Katumbal, kapayas, kag tanglad. Oo, kay kagapon, paglagaw namon kagapon, magikantuan kami. Oo. Amo to, may isa to ka sudan nga, isa namon ka lugar ka kantuan, Oo. may ginuto sila nga Bisaya nga manok, do pagkabalo ko green legs sa tugurong manok. Kita ko pati-pating tiis. Grabe. Pati tiis, kaya pagbukan mo
gid la. Di ba mo na ikalabanan to ano mong ang pating TL ginadala na nila ya bukad luto aksyonerek. Oo. Pating paa bla, tingin mo magasal gani isang manok ka Bisaya pating tela ra na kisa para mabalaan nga Bisaya. Sa bla usually mo to nakita ko, bako pating TL dala sa ba? Ginabutang sa do kanam aksyonerek no. Nami kung may mga muamo sina nga mga pagkaon. Usually kung Pasko, especially kung mga ibang lugar may ilig sa masudaan la, compared kay gid ang Pasko nga daan kabay nga kalabanan ginanday spaghetti, ginandaan salad, pero ba niya may ilig gid sa sulod-sudan, no? Para makasurusud-an gid sila. Magigop-igop sila, painit ka mga duwa. Painit ka mga duwa samtang nagakaon sila mesa. Kagpainit ka mga duwa kung manog-tulog na. So, magpasko kay tugnaw nga daan, subong nga mo bagyo nga daan. Gani? Basang kilala ko tugapon sa paglakat namon sa Moises Padilla, tugnaw pa naon sir. Amo gini pagdamo naman sang pumuloy sa kalibutan. Galing kati amo to katsimpo kapon ti kagulugal o magbugnaw gid man eh. Bugnaw gito ya, perti katugnaw kag tiyambal nila, amo gito ginatugto, panawag nga malamig ang Pasko sang may ginakupkop, di ba? Makuha niyo mong may bagyo pa? Oo, mahal lang na kung may ginakupkuba ng iban, di sa may bagyo para may painit-init ng lawas. Mo. Reaction JM, kahit iba yun, kubkuban nga lain, mong lain na ginakuban. Kita mo naman siya, oh. Dahil nakalot sa luya. Dahil nakakalot-kalot, ya? Sige lang ha, doon makakita, ginasang kubkuban. Pag nakakuhub ka na gana, hindi mo na magbuyan. Kubi na lang hasta nga magkuhub. Anong ginamuno ko ito kila barangay Cementer? Anong Christmas light nila? May Christmas light rin sa may ilang doon pasad, di ba? Contest na hindi. Ha? Contest? Ay, hindi siguro contest, do design lang nila. Okay. Doon naman na sa may ngalan nga barangay 17. Ang kay Kapadiling Diaz ka barangay 17, barangay 18, may isa? May ara to sa kada road bala nila. Tapos sa entrance may ara man na do design. Oo. Ang upper road nila do may ara, second road gani may ara nga do ang kada ang dalan gid may mga Christmas lights gid ya. Dito sa may third road may ara man to sa mga bulak-bulak nila dampe, may mga design gina aksyonerek. Kaya last time do nag-lights on to sila something, no? Anyway, sa totalan nga magka-aksyon black dukit anaton gaya sinumbalik nagid kadto sa mga mall, sinumbalik nagid kadto sa mga grocery store kagiban pa pinapaman ka daw di sa Pasko tiyang baga rin diri sang DTI hindi sila magkabalaka kay actually hindi man magtaas ang presyo sa mga balaklon mo may ara naman ay SRP nga daan galing kay tiyang baldila diri nalibay may mga bintahuso nga mga taho nga mga negosyante nga basta mo sila galing panyempo kadto nagay ngagaw ang ibang ngagaw mo sa ginawa nila pataas ang presyo tiyang baldi sa DTI hindi ta magamo sila diba sa mga Pasko gabaan ka discuss. Siguro ba ito barato man? Ang balaklon sa bundo ka barato man? Barato, subong aksyoner, pero may aragid kalabanan ng mga baligyan, like special kumambal nila nga, in demand ni, jutay ni sa iban, wala man na yung supply ni, pagkastasan, tariblat yung basang DTI, hindi na pwede, kaya may aragid aksyoner kay SRP nga ginhatag ang DTI, nga hindi na sila pwede kapalapaw sa presyo, kaya pag-aridri ni Ma'am Rachel na Fables, ang DTI Negros Occidental, ang mga pang Noche Buena ni, hindi ni aksyoner basic commodity, magsabi ka basic commodity, kinanglanom lang pinaka-basic sa pagkakadlaw nga tanan. Pero ang Noche Buena, kung mo may COVID-19, kasi holiday siya, mapasok na sa, sunod na sa, at hindi ka pwede kambal nga matapoy, di mo pataasan, kay wala na nalakip ginada sa aksyonereka, no? Para tanan mabla makatilaw magkamakatag masangchans ka makapalo-preparar sa iladra nga mga lulutuon sa lamay isa hindi man paggadingutan sang iban nga negosyante nga mahalan dira tugtog nga do hindi masarangan sang iba no at amo ginadapat nila man nga dumdumon kay para tanan maka-take time nga makaluto-luto man sila balay o puri na pamilya may mga kaon ti matamat nga may gamayon ng ang presyo na hindi kita patamaan actually para bulig man sa tanan nga mga Abot ato nga DTI kung libot man? Ang DTI may actually isang joint monitoring team. Yan naka local government unit. Ang isa iya pag ina-actually ka DTI dole.
no, so far do mo na ilang komposisyon, manglibot na sila kay starting next week, may ara naman silang rotation naman, mang monitor naman sila sa mga baligyan, balay kalanaan, balay ilimnan, pang sekyaron na nila tanan action rek. Kung nag-abide sa mga presyuan, ay la, sang balaklon, nag-abide sa presyo sang ibang na pang serbisyo kagiman pa kay problema na kung kay samong nga wala ba nagasunod sa presyo kag digan ang isa mo dito tutukan nila diri ang mga health protocol kay ambal diri Ma'am Rachel no Pable ang mga market ni mga mall damo permi sale decon sale ginalagas ginayag ka mga ka-action naton kung especially kung may mga budget sila katuan ginanilaya kag lulantaw to kung nakapasok kag sulod sa budget di matulutisting bakal. Pero kung wala agad, di why man no? Why man sila sang mabakal dira. Pero ang padre niya, ako pinarason kung kaisa, nga aga ka violate ang mga health protocol, kay ti, amo ni bilang katabo, nga kung kaisa hindi nila malikawan, nagasinumbali ang tao, actually, plus, dugangan pagid, nga kung kaisa, may agad sa lawayon, arab lang kung ano na lang, wala ganun magamit ra, ati, gwadya po, bisa wala face mask, or kung wala face shield action, Eric, no? Ang gamahal mo talaga dyan sa mga lulutuon para pang natsibuena, no? Hindi ba? Yes, ang ginabantayan nila, kay like for example, may mga report nga daan nga wala na yung supply sang hamong. Oo. Gakaubos na actually kang supply sang ham subong sa mga merkado. Do wala ka na masyado may makitaan subong ham nga products. Kaya ang rin ni Ma'am Rachel, depende na, no? Kaya kisaga ka out of stock gid man. Pero according sila, enough gid ang supply sa mga pagkaon, especially Noche Buena. Saktuhan gid na mo gid sa mga available nga supply. So ba diri sang DTI, Ma'am Nano Pable, wala dapat ikulban nato ng mga caption, may tempo pa. No, samtang wala pa na yung Pasko, pwede pagit sila kapamakal sa makinang lano nila, Action Eric, no? Yes. Ano na interview natin sa Ma'am Rachel no Pable kay ina diri sa Action Radio Bacolod? Kung may mga sila sila, included na sa premise, na-indicate na, to follow the most protocol, kaya ang thing that specified ang DTI. So, nakastipulate na sila ang panahon nila 7 commandments, no? Muna mga wala ka sa face mask, face shield, alcohol ka, social distancing, and others, no? So, na comply. Okay. And even to the market goers, Guru Ma'am. Actually, the market goers, nakulot ng sabunang sa report. So, siguro ka-careful man. Because we have to distancing and all the recommended mga protocols, no? So, hindi sila mag-fact-check it. Bastante sufficient ang supply. So, sa Manila, ang population so sufficient ang supply for the Okay. we can up to personally, we can patronize from local reviews, mga kabisano, sa mga food manufacturers locally. Sa mga delicacies or whatever sources, so, pwede na siya matutunan or patronize. Ay para at least dali man ang mag-rush. Sabay nito, hindi siya ng product. Bakit ginagamit? So, may nakasinig yung pangmutulong na lokal, go-lokal. So, kasi pwede na siya natin kamang ako niya pwede na i-suggest sa ating mga buyers. in this way, mga buligan, man may mga local farmers or local yes. So, buligan natin ng local economy. So, ang atong local manufacturers. So, action Eric na matian si Ma'am Rachel na Fables, ang DTI Negros Occidental. Amo lang na ila panawagan permi, nga dapat subong ang panahon, bisan na Yuletide season, actually, hopefully nga mag-go lokal, support lokal ang atong tanan nga mga ka-action, especially bala ang damo balaklon, kaya baliya, kung pwede naman kamakal sa local products, bala nga ipang saho gabi sa mga lutuon, sa better, kay ti mabuligan mo pagid nga pa sa nyug pagid ekonomiya sang probinsya damat-amat sa gyapon nagabangon tubtoban sini nga mga trion action Eric no. Kaya sila gusto mo mamalaklon para preparasyon niya si Buena ti plano para sa mga matamat ka na lang. Yes, amo nambal niya kay ang dapat tunay mo ang schedule mo bla nga amo kaning adlaw makadto sa mga baligyan kay para ti kompleto na imo tapos isa anay lang bla isa lang kakadto
kung may budget lang man, tingbon mo na lang bakal. Kay paratis hindi ka naliwat nagwa pa, Oo. hindi ka naliwat maginutok pa, Nan. hindi ka naliwat nakaklosiban nga baho nga do, hindi mo na may Gani. Kita ka gamixla na mo, no? Oo. Depende sa mo. Oo. Ati pwede nga tingbon mo na lang nga daan, no? Hindi kay para hindi ikaw actually matamaan gid, no? Hindi ikaw makapuyan, Oo. hindi ka man mahalitan. Kay kabudlay sang mga amo sila mga cases kung kaisa nga wala ka kabalogan, iyagli adamo ka pa sang balaklon, no? Subong gwa ka, pagkasun nga gwa ka naman, may pasugo ka naman at ang COVID-19 nga transmission dimpaktan basig balik man si Bubaray, no? Disgrasya action erect. So hopefully sa to tanan nga maka-action, makamatamat na pastar ang may ara na nga daan budget. So wala pa, hindi pagpilito ng baga ni sa naton nga maka-action man, di practical sa mga panahon, no? Hindi naton mapakta na di, dapat practical kita kung why gid at be satisfied kung anong may ara, no? Pero kung may ara gid ka gusto magpanglipay, why not coconut, no? Kung sa tupad malay mo dra kung may ara-ara at pwede naman nakalos share, Oo. no? Pero hindi jud gid pagkalitan nga subong panahon Pasko na. No. Ang Pasko ipreparan mga daan, no? Oh. Mayang gabi lang dra kay Mr. and Mrs. Mopada sang barangay Ginpanaan sa Moises Padilla. Okay. Kay damo to nagapamati sa Ginpanaan gapon bisan sa may merkado bla. Oo. Mayang gabi lang dra sa mga taga sa merkado, even sa mga taga-tanod nga nagabantay. Ay, gabi. May nagariman gito sa akon nga naligan pa kuno gaulat kuno sa porok-orok na makadaog sang sapway gid kadaog. Ang bako ano murabi kay hamon nga mga bulonoton da do ikaw na lang mangindi kay awa na kami ka ano to damo sang bulonoton gid subong. Damo gid subong? Ang balamon, pila na lang, sige-sige pa niyang stop sa ARB, pero nung damo pag hindi apon doon tondo, ay pag kami katapos-tapos, no? Pag hindi mabuhin-buhinan, kaya karamanan, kay Tigaradlaw, pila na niyang kadaog, pero do, hindi kaya makatandog. Kung baga do, hindi subak sorry ka patayog, no? Compared sa hindi kaya yayawan ka kaya patayog, sa ni kay Tigaramo sa mga bulunoton, alingadaan na sa San Carlos, painubaan ng mga entres, paano mo na mata ano man, pero sa taga-barangay ginit panaan, amo ginigit pagambal nga dako lang nga pagsalig. Lalaban. Salig lang, no? Was-was lang kuno may total damo dira humay sa gintanaan. Ariya lang kun may mais kay dumayara man dasang mga ginapang tanom nga mais. Ano na takbo na muna ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sang syudad. Karon nga gabi ang aton nga mga dalanon medyo manaligwa naman pero nami gini Sansa gini. Sansa ka mga balay ilimnan kaya karamo gud subong nga gabi sa mga nagalibot especially kay started month nagalana ligan nga adlaw guro iban guro actually may bonus pa ring iban ati amo gining ila tempo para makaguruguwa maka standby kag makapulo pahunay abaw do kamayo lang no pulo pahunay sa iban nga mga balay ilimnan no opod sang barkada amigo kag iban pa Pulis tagalibot man dyan. Bakitaan ka, patrol kargalibot. Correct? Pulis tagalibot, kita mo patrol kar nila. Sige na libot. Session 2, kita na maginaga sige ng bihong. Iban nga mga police station, paglibot naman Session 8, galibot man. Session 1, no? Dugay-dugay, ano na, nag-trentiri na ng police station number 1. Libot na nag-surrect sa tanan ng mga areas of responsibility nila. Pero ang police visibility patrol doon matamat, kinabalik. Arab lang mga police na may kadapusod. No? Kada pusod ng dalan may pulis, kada pulis may pusod. Tandaan, ang sarap lang. Ang ilan mga beat patrollers yung gabi, ito harap pa man ano? Mga beat patrollers na nila ang gabi, harap pa no? Yes, harap pagyapon, mga beat patrollers nila, naka-on standby sa mga dalanon, galibot-libot na. Subong nga mga harap, doon sa kilid sa mga dalan sa mga ginsangan, ang matama, Manila nga ginabalik aksyon erek, kisa gariga badi-badi, kisa adra, isa lang katao, pero importante, mas namigid man mo makita mo pulis dala, nagabantay, kung ikaw may mabitbit kita milyones, lumambak ka nga safe ka, no? Pero compared ko wala pulis dala, nabi, abaw ka pinagusto, lo ibang kisa gariga binalagan, abi mo kung sino ganyan nagsaray, karabusan, gariga nagsaray, mo na to ang mga kawati nga wala sa may maubra, subong nga gabi, nga nagasigya man siya pulang pangawat, bisan pa nga may COVID-19, matapikan gani sa COVID-19, karamaal gid. No? Tidamo gid even subong nga panahon amo sila. Mas maayo nga may mga pulis nga naka-on standby at least mabas sa iban nga safe sila kundi man sila na amtang aksyon erek, no?
Karon nga gabi mga dalanon sa palibot sang syudad mga kaagson, ligwa na dumasado sa mga salakyan nga nagambiyong sinisag hapon nga mga tinion. Sa totalan mga kaagson, halong lang sa pagpanakayan karon nga kagabihon, preparagil para ganar kay Monday nato mapaktaan karon kamustang panyempo karon nga gabi. Then abaw may mga burbituon wala gid chance sa pagulan mga kaagson. Sa total mga kaagson bantayan balitaw sa aton nga natipon sa police station number 9, may isa actually ka wanted person, alipre sa Bukidnon nga wanted person, taga Bacolod, mataga niya guro nga dumayo waran tumaris sa Bukidnon, nagpulis Bacolod at karaposan, dali siya natakmas Bacolod kinasundan man sang kapulisan. Ang detalyang kaso, simple lang, rape action na rin. Rape, no bail. No bail. Oh. Hindi lang isa, duha pa ka rape. Double rape? Isa ka rape, isa ka act of lasciviousness. Pero in relation Japon sa RA 7610, ang Special Protection for Children Against Abuse and Exploitation. Minor nagrugan rapes ni? Amo duma 8 ka tuig. Wala ka to ate, bata gid tapos gid. Tapos ginis gasa ka rin kaya bali way sa kuno nag-rape bala may edad na ko, mang-rape ako. Ati, si Malanta na kahit hindi pa manahugan ka, walang tumares ka pulis. Tapos huwag kagin may mahimo. Among ni pagsiling nga, Christmas ka, sulod sang prisuhan. Ang detalye sa mga rita ribon sa patol, bantayan sa tutigapon nga pag, balik report. Sa tutanan na kakson tandaan, may saman sa marason sa pagduga, sa baratian sa tanlawas mong paguya. Sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa Bacolod sa Action sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Action John Diaz sa Derabet sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na si Action John Diaz sa finale sa isang report. Balik ka papalaga niya before we wind up karong gabi sa aton sining pagpangalagad. Ang report man ni Action John Diaz kinadulong siya sa Kalawan sa paring kaya sa guys sa Tokyo, Japan kay Juan Roberto Ranet Del Yuso Sr. Ibo ni Butcher sa Germany, pa-check attendance lang.
si RDF Estevan, ngayong gabi. Kay Madam Judy Del Moa, kasi ni Police Colonel Calixto Mabugat, kapaurok-urok is Action Night Patrol. Amo man si Pigasos, si Madam Tina Mabugat, sa ang manager sa mga ising isadra sa reclamation area, kapaurok-urok. Gid si Sonia Diratore Delgado, araman nagapaurok-urok sa Action Night Patrol program. Di man kompleto ang gabiya kung hindi siya makapaurok-urok pamati. Raman sa kay Lily King, baw si Lily King nga purok-urok ito. Si Police Lieutenant Alan Di Guzman. Si Police Lieutenant Alan Di Guzman nga paurok-urok ito. Ang bilog niya sining pamilya. Sa Paranaque City, Manila, raman si Marcel Alejo Pabul, si Antonio Binado, si Arnel Binares kag Junior da mayang gabigid, kag Toto Andro ra sa Alihis. Ano ko dara ang Pamilya Paredes sa kay Rinilin Paredes da mayong gabigid. Nandala nga pamamati, no? Sa kay Annabella pamati isa sa Action Night Patrol program. Kay Bernard Huxon, ha? Nandala nga paurok-urok. I-check tara ang mga report na gika sa mga correspondent. Standby sa report ni Action Percival Villamor. Una-on ta report ni Action Roger Gutib. Gikan sa area sang Cadiz, Manapla, Sagay, Escalante. Ang mga tipon nga police report ni Action Roger Gutib sa pagpangalagad sa Action Patrol Program Sabado night. Si Joel Diroca, kalimay gabi dirao, kapamati masasaton. Si Madam Eleonor Focuda, araman si Mayeng, kag si Marilo Villar Tanaman. Teresita Tirante, sa barangay RSB, si Dina Di Capito, araman si Hazel Somaldi Biniegas, nagapamati gid sa Action Night Patrol Program. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Roger Gutib, line number 3 sa report. Jermaine, gabi please kami. Yes, Action, Eric. Maayong gabi kamay-gabay sa mga action and Merry Christmas. Merry Christmas. Katong mga balita sa Eric sa sininga mga pag-monitor nato sa palibot ang manapla bago bilang paghigangot kita sa kay Police Captain Jeric Bermudez nga matulotawhay gid subong Action Roger. But sila nga Merry Christmas. At may man sir, sila ko tayo Merry Christmas man sir. So, sa siyudad sa Sagay, update lang din natin sa COVID-19. Kaya daw medyo matulotawhay man ang siyudad sa Sagay. Mayong siyudad sa Sagay kaya ang ila sininga karon update sa COVID-19. Medyo makabig na ton nga mayong record kay man may guluganan siya. Tungod kay ang siyudad sang Sagay may ara siya Action Eric nga nagpositive isa pero maayo kay ang naka-recover sa COVID-19 apat. So nagnubo-nubo ang ila sining kaso, ha? Siyudad sa Sagay pila dahil lang kay ato na lang kay nari na to din na kwal pa na dula pa ang
active nga kaso is pila 28. Pero nagdubo-nubo ni siya, no? Kaya na may-ari karon nga isa lang nga confirm, may ara man nga naka-recover nga 4 aksyonere. Sa siyudad naman sa Cadiz, mayo ang ang lakat man kung monitoron no? Sa naton talagi na kay sa siyudad man sa Cadiz aksyonere ang update naton sa COVID-19 pila na lang ni ang nabilin is 21 nga nag-21 ba may kuha naman may positive nga 4 may naka-recover nga isa daw medyo nagtaas-taas yung tayo 17 na lang tani ini pero karon 21 naman tungkol kay may ara nga isa lang ang naka-recover pero may 4 naman nga nag-positive. Dugang ini. So, 471 na ang kaso sa siyudad sang Cadiz, Kabilugan. Pero ang active na kaso, 21. Hindi na siya sila nga dalagko gid kagdamo gid ang positive. In fact, doon nagapanubo siya na masiling na ito na sinerek nga na flatten ang carb. Gaw-ara na siya nagtibukan ng gapanluluhog na yun ang kaso sa COVID-19. Sa pila na doon ka mga balita update pa. Antes sa ibo balita, dugang ati, may man at least good news ti sa nga taga-Cadiz kasi nga matamat manubo ang kwan, ang dalagan subong. Yes, correct man. I-maintain na lang dyan ang kwan i-maintain na sa Cadiz ang social distancing, wala na problema, Jer. Kaya mo gani, mo ginang importante, labi na karoon ang sunere kasi Christmas. Ang amon dito niya, medyo magkagwagwagin mayo ang tao kung aberto ang Cadiz City Park kung natigin pa kamayo sa alkalde. Ang pasirantan. Yung pa kamayo sa alkalde, ang children playground na ginalagawan man sa pinalaton ka mga kauturan, sirandaan. So, amo na, gina-stricto nga ginapatuman gin. Kasi ang pag-celebrate mula sa Christmas o family reunion, dapat pinamilya na lang gid na sige ka imbitar pa sa mga outsider. Ang pila ka mga Christmas party ginadumili. Kaya mula ganing nga silin ko, kumagamo siniya minus gastos taos na pag-amot niya sang January na sa tuig, may ara pa bilin. Kasi hindi niya sila nga birabiragin tungod kay kung yutay tao, yutay ang gakaon ko di gamay man na gasto. Mo na nga ito, sila paglantaw yung sinerek ka. Sa pila na ito ka mga police report na ito tawhay man, sugod ni sa pila kadlaw na niyo te nagigadto kadlaw mo itong dakop gid niya dakop sa nga kapulisan sa una man nga pagpungko gid ni Police Major Akidishar atong si Gary Ruiz nga may kasong homicide. Diwait man to Japon kapiyansa sa karon gid tukay na to di blatter interest sa Cadiz City PNP. Ang naka-record lamang mga alas 3:32 kay na amo lang ni ang daw ginirahay sang bato naging pa-record sa isa ka residente ka ginisya ang requirement gani sa barangay kasi mag-amo na yung mga kaso referable sa barangay ni para nga kung di mo saya tingayo certificate of file action na gumapile ang kaso Amo. Kasi wala man nagsunerek sa mga napilasan kag wala gid man sa mga sila may nagkalabuka kung kalaguba gid kundi nga naglagubo lagi ng bato sa atop sa pinsa ka panimalay. Gid pa record ni Mrs. Carmela okay 37 anyos sa edad, Mrs. Carmela okay imagalo na 37 anyos sa edad kag residente ini sang puro klubi sa barangay Tigliwigan, siyudad sa Cadiz sa sulod sa iya nga panaisayon nga sa tong tinarikdan nga
hapit sa 16 ni certain Mark Bucane, legal sa pagitaron kag residente man sa Puroklubi, hambal sa ilang sila nga tapos ni nakon guba abot na ginaguba ya nya maulan gid ang bato bro. So pagkatapos na mga las 8 sang gabi na mga adlaw aso sa nagtinagasak ang bato. Uy. Sa ila sila puloyan. Gin bato sa? Gin bato sila sunod dire sa pag-record nga 6 to 8 times gid ang paglagubo sang bato. Basta tupad balay man da nga pamato da Jer. Basta tupad balay man nga pamato da. Ganito mo ganilagin mention niya madinga si Mark Bucane kuno protest ang mga lasay si medyatak na sang kapon ang ginimo iya ang mga bato ginigit pang picturean niya. Okay. Sa top? Sa top yan na recover ang bato sa balay sa balay. Pero nilaganag pala naog nagrong bato Dito kasi yung picturean niya. Sa isang nagapicture siya, gira naman liwat sila sang bato. Delikado man. Amo na ang record na lamang niya pero ginpa-refer ni sa barangay. Apot kay sa uli, di nabutang diriho nga ang nakita niya ko na certain Eduardo Valladolid, Okay. alias Nonoy Eduarda na butang hindi na Eduardo. Diba si kon ang nagapangaboy sang bato ni basi kon kuan siya nablang magambal siya nga imbis nga bato na imo sa batwa. Tila pa. Galagati budlay man adjer. Ang importante nga may ebidensya nga mo gina siya kapangabal bato da kati pwede mo lang makambal sa sinong tao, importante ebidensya. Ate aligasyon niya niya. Sa akto lang ang nakita mo kasi ginaboy bato, nami ko makuha mo siya nimo picture pa nga boy sa bato. Gani mantik balok tani yung bato niya so siuon kali sini duloble man panawal mo kada ang star makita mo ni daw makakanta kagid sang Twinkle Twinkle Little Star po. Kung may igo ka. Pero ini-acceleratin aligar niya nga kung ang mga ginpa-blatter din nagapamati man sa aton karapadala sa balita. Gusto man sila magpayag sila side, pwede man sila makapablatter man to kag ipagniwalaan ni parang balita taman. Or if not, pwede man sila makapa-interview na ila ipagniwala ang ining aligasyon kasi kabalo kita ang initanan step muna siya ang first step bala katigin refer na ganini sa gitagalan referral para nga mahusay ini sa barangay. Correct. Mapatawag, mapasumon sila dason kundi sila mag-inusgana sa barangay may ari nga nagreklamo sa ako aksyonerik mo kaya nagpalabot sa kuno reklamo nagtawag sa akong kayo nagpalabot sa reklamo kay may reklamo sila sa barangay nga tao law gitapatapan na kuno ka daw kuan lang husay-husay lang ba sila liko kabalo ka ma'am ang barangay hindi maginema makasiling nga sino may sala da kung mas possible mo lagi pa barangay ka para mahusay ka mo correct para nga hindi na pwede ma'am nga masilig sila nga isa ka tao na masilig sila nga ikaw guilty ka beyond reasonable doubt kasi lingkod din sa korte part sila sa idalom sang DILG pero siling ko hindi sila sa idalom sang aton nga judicial system. So pwede sila makapatunga agod nga makangkon kamo sang settlement. Pero kung hindi kaya confirmation na, kung hindi kaya satisfied sila, pwede man nila nga ipasa sa ila da lupon sa barangay ka mo patunga pagkatapos ka hindi ka pag-conforme ngayon ka sa certificate to file action sa pagkatapos sila i-file mong kaso sa korte. Pero kapag file mo sa kaso, hindi ka man nagyapon sila nga tagaan. Okay, balik ka sa action Jergotib, action Henry nga utod sa nga linya. Tama na basta mga kaso nga repairable sa barangay, isa-to rin na sa barangay. Pero sa first, second, third nga hearing, hindi maariglo, ilupon naman, i-refer na sa lupon, tatlo mo nagyapon ka hearing, pag hindi na kagaway sang settlement ng patabot, ma-issue na certificate to file action ang lupon na si Roger. Damo na ganay, siling ko sa iya, sa pagitan na ganay, siling ko, kon
maka-file ka na kaso, hindi ka man kasiling nga dayon-dayon nga masiling ka nga paboran ka man kayo nag-file kaya kaso, kundi nga may mga summary hearing pa ina o kung sunod-sunod na mga hearing kag kung mag-hearing nga dapat attend kagid dason kinanglan magasto kagid kasi may mga kagastuanan nila kaga kinanglan di mo na ipagpabayag kaya nag-file kaya kaso mo kasi magwa na karon masikon magwa na nga non-interest ka man sa imo sinigil nga kaso. Oo, kasi kung ma-failure ka man sa tatlo hearing kagaway ka, mangindulaan mo yan, di ba? Oo, di mo na gani, islig ko, ginapabalo ko nga sa imo, para nga, maka-desisyon ka sa gusto. Kaya kung isa ba lang tao, kasi lang, pailat ka kaso. Oo, di balo nga, pag-file mo na kaso, di mo na sila nga, ang i-file mo kaso, presuhura na siya. Oo, correct. O kundi nga mas maayo, hindi ako mag-ininsidyan ay magbalik kaya mayang abuot. Sabi na ko magkaingod, bala, pero sining isa ka, sige pa record ni Carmela, okay. Na kung mag-ayuhay ka magkaingod lang ka mo, dapat mag-ayuhay ka mati. Doon, no, blang ko na ba, sinugan ka na, magsigat tabang, sinubalangin mo na tawgon na ko, di mo magkaingod, doon mo na makabati. Teka rin kung lainay ka bubuot ako, di mo nga matay, mamulan na sila. Pero kung ayuhay ka mo kada daw may matasan mo, kundi yung time lang singgit ka ba, o tinalo ka nalo ka na marin, nalo ka blang, di damo muling si mo. Correct. Muna nga, hindi kita sila nga mapainit kinayon nga daw pataas kita sa ngaton nga bugal nga kuno andi makafile kita na yung kaso. Yes. Kundi nga, ibutan naton nga, na matawhay. Kung pwede pala ganun ba, settle na sa barangay, settle na lang na kung hindi na makalambos korte, kaya kasi usik simpo, manager mo. So, correct, Suneric, no? Muna galing at butangan kita sa barangay, kalibutangan kita sa kagawan, mga barangay kapitan da nga barangay kapitan mga kagawan da nga magapatunga kami lupo para para mahapos na para sa aton. Yes. Bali kami mga aral kayo interpret sila mo, labi na kung pamatian bala mayo ang isa kagisa na so nangyayari niya rason gid siya. May aragani ko nga na sa una nga gitagaan ko ni sa ngamon kapitan nga magpatunga pasos sa ginhusay na talo man ito nga kawayan di gusto sa tagyasang duta nga ang kawayan gabuton na so kwaon sa tagyati gusto ya sang nagtarong kawayan nga pabayran niya pabayran mo ko pabayaran mo ko kaya ako na yan duta niya itanong ko na kawayan ko aon mo, siyempre bayaran mo sa huli na desisyon ko hindi na mo Eduard, ari ang jakto gabuto mo na kawayan mo nasundalo mo na sa inyo mo lang na, hindi mo na sa pamabayaron kay yan na duta, hindi mo na mo matanong ang kawayan sa kamot mo na siya giduta, si karon gusto yan na gamiton kwao mo na, di mo to na misinterpret mamalak sa nere ina nga mga sistema, pero yung jakto sila nga iyan iya properties kintamnan mo. So, kung alam na iya kay kinalalo niya na, kag hindi niya kinala mabayad pa siya, kay pwede ka gani kasuhan sinada na trespassing. So, kung si Kapitan Madirin Diaz pa siya, forgiveness na lang. Amo na iya mga tirada. Siguro ko si Kapitan siya mag-usay, laban-laban, mapasinsana yung maginis sila kasi si Kapitan forgiveness, ikaw given. Ako si Kapitan forgiveness, ako ang ako niya giveness. So pwede man na Japon si Kapitan forgiveness kaya kanya matag siya apat gid kaputos. Ayun di purma. Lain ang imunit nila, tayo mo yan. Nandala ka sa istorya, mo yan. Apat kijayaw. Apat na po to siya forgiveness. Forgiveness. Dawag din na balaan lang mo. Bili mo yung simo So, actually, kadyo, tayo lang yung sa ito mga tagpalabati, masig makatagbat sa mga idea. So, hindi nga pag-interpret ang mo masang barangay. Kaya sila nga daw kita patapan lang kami to. Hindi, kaya balo ka mo ginayang role sa barangay. Mas possible. Aligluhon. Nga,
be with you. Kinanglano na daya. Si Kapitan niya kumayo, tayo na diferensya. Si Kapitan Manuel Diaz, kaya inalargaan niya na yan. Sili Kapitan Diaz niya, forgiveness kay wala na ihatag. Ano nang disgrasya kaya na ihatag? Kasi ang guys ada, forgiveless. Correct. Forgiveless. Kaya kung may color, may color, colorless. Kung may siling ka nga forgiveness, may aray hatag. Pero kaya wala naman, forgiveless. Atong pa wala. Damo, kinabalaan ako sa Roger. Dili ba? Pwede ko pati niya iwas kapitan pa. May ara na nagadagagin tigana sa kapitan niya. Kung si Roy Beltran pa niya, purple. Purple. Sila ni Roy Beltran. Kilala mo si Roy Beltran? Nagkagatis man eh. Color na yan. Si Roy Beltran. Kilala ko na yan. Si Roy Beltran, kilala mo ni ba? Wala puti nga tao nga taas kayo. Taga Cadiz ni? Puti na siya nga taas, siya nga itsura. Abot mga bilang height ka na, labot na siya. Purwan? Purwan. Purwan? Ay, purti ba? Basta kulang-kulang lang na sa ang colores na kulang-kulang lang sa kwan mo. Sa nablang mag-order ka blang kape bla, masiling ka nga with milk. Masiling no, black. 311 kuno hay chow. Nag-PM sa niya 311. 311. Kasi Migo Roy Beltran pa na siya, inang simpleng tao. Black beauty, pero buot. Black is beautiful. Buot po. Buot, mga buot, mapisan. Mamon po, ninalay sa iban. Grabe, nabira mo siya ba? Sige na. Siya wala to. Ano na lang ito, Lita? Siya ko siya wata. Tato lang tawa, ay bala. Tao, kamay kami Kapitan Diaz kay Mr. Jonathan Diaz, kay kagawa Jonathan Diaz Jr. Amigo na ni Virmiho, dahil na pumatigid sa ito, nakisubong man sa hindi ka mati mo nagling pa rin ni Kapitan Diaz si Mr. Rosy Diaz sa barangay Kaduaan. Kaya arigid niya. Upon man naman sa BPA. Okay. Nagatamyaw mo tada sa nagyuman nga pagpamatigid sa aton nga amigo nga taxi driver. Sino bigo nung may manggubat. Kahit nung po maligwas po mati mo na sa ato amigo William Prias pa rin siya gawang Gina. Ma'am Gina, kasi buman siya kay Toto Julie na ibasang ko. Mayong gabi and Merry Christmas. Report! Kagpok. Report ka din sa Norte ba, Isaac? Probinsya sa Negros Occidental o nasa balita o nasa aksyon? It is aksyon, Roger. Good live nag-report. Iyon na ni. Sa makulod, aksyon! Roger! Laging nasa gitna ng aksyon para may bago dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ayo, salamat kina si Roger Gotib. There you have it, live report kika sa isa nga area of responsibility. Ang balita pa na si Roger Gotib ginadulong sa inyo sa Kalamansang Life Extension Clinic. Gusto niyang libre ka medical check-up
Una sa tamang serbisyo. Aksyon radyo. Manong email kag manang ni Lida Lopez dira sa barangay Tabuanan, Bago City. Mahal dira kapag paurok-urok, no? Kay Jeneline Gonzaga Sarona kag kay Harry Quinyosa Hamilo. Sa kay manong email kay manang ni Lida Lopez sa gendera. Mahal dira kapag paurok-urok, no? Sa kay Fernando Maravilla, sa kay Nald Sumugat dira nagapamatigid si Nino Kitsch Padilla. Ga monitor mas ato sa pamananggat. Si Toto Roy Beltranda, ara sa gapono ga monitor. Si Jack Abansenya Quisada, may gabigid. Sa kay Manong John Bernasol and family. Sa kay Mr. and Mrs. Manuel Co dira sa Silay. Toto Manuel Co ga bugtaw paglion. Paurok-urok pa sa pamati. Gerardo Bironqueda mayong pagpamatigid kay Sharon Jap, sa kay Digon Saga. May pagporok-urok sa kay Lilian Lames, Mary Jane Crispy Ayuma, kay JP Paes. Nagpaurok-urok din si Alexander Pila, si Jonah Paiba, Ronel Traico, kag si Sir Benji Hiron and the family. So, SPO1 ni si Sir Benji Hiron mo? I think sa kuan siya sa police station number 10. Eric Rojo Asiado, may gabigid. Dara sa Quezon Metro Manila, no? Nagapaurok-urok sa pamati sa aksyon night patrol. Sige. Alin sa report ni aksyon Roger Gotib. Ryan kag si kumare ko dira Hassel Borja, may gabigid ha. Kumpare Ryan kag Hassel Borja and kids dira sa Sumaga paurok-urok kid. Si Melba Olivares kag si Philip Jesmo. Kay Attorney GDN, ano na pagporok-urok ka? Jilin Mongkal Tamuna Saruna, araman ka paurok-urok, no? I-check na report ni aksyon na Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Aksyon Percival sa report. Press, may gabi, please come in. Mayong gabi, aksyon na Eric kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Night Patrol. Isa ka persona iya aksyon Eric nga inisya top most wanted person kag inisya halin sa may San Narciso Police Station halin sa Zambales aksyon na Eric, no? Kag dire nakapanago sa syudad sang La Carlota. Kag ini nga operation ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe upod ang Zambales Police aksyon na Eric kag ginag-serve sang warrant of arrest sa isa ka persona nga ginkilala diri nga si Angelo Obispo Disikan di Cayo. Ang Angel Obispo Disikan i Dacayo aksyon na Eric, no? Kag 36 anyos kag isa ka construction worker kag may asawa kag digto siya naka pangasawa sa may barangay Sagang La Castellana, Negros Occidental. So ang operasyon, no, ginkandak sang aton kapulisan diri sa siyudad sang La Carlota kag bitbit ang warrant of arrest kag serve sa among persona nga may case number sang RTC -11-094-1 nga inigin isyu naman ni Honorable Marifi P. Chua, presiding judge ng RTC Branch 70 Iba Zambales, kag wala ini sa bill recommended action na Eric kag ini nga kaso sa pagbayular sang kaso niya nga ginapagatubang kaso nga paghimulos o kuna rape action na Eric. So wala ini siya sang
bail recommended. Karon ang suspect no pagkakuha dito sa aton kapulisan dito sa amo nga lugar sa may sagang La Castellana, gilayo naman ginadala sang aton kapulisan pakadto balik sa may Zambales City Action Eric agud magpangatubang finis ang kaso nga ginpasaka batok sa iya. So mo ni ang nakuha naton nga mga balita gikan diri sa aton area of responsibility kag live report diri sa compound sang La Carlota Police Station ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat ginaksyon na Percival Villamor, live report dira sa may Centro Negros at sa La Carlota PNP Connection. May gabi dira sa kay Art Cabanillas, sa kay Bibian Aconya Esteves da, Romel Castillon, Janice Aguilion, kay Inday Almaladag da, may kabigid, no? Inday Almaladag and the family. Sa kay Jovelyn Nimenso Buenaflor, Fatima Dormidor, manoga pa urok-urok sila. Pamati sa aksyon na night patrol. Kay Cheris Bain, kay Julius Gayanello, araman sila si Fernando Maravilla, Mel Bataga, kay Ramon Indonilia, kay Lisa Montecastro, may landara nga pagpaurok-urok, no? Kay Mary Jane Itolye, ara sila nagapaurok-urok gid pamati, no? Action Night Patrol. Sa kay Dini Absilon, may nagapagurok-urok sa mga miyembro sang Operation Tulong Task Group, mga taxi driver natin nagka-monitor gid. Si Adrian Mendoza kag si Ronnie Arus, no? Kay Sir Adrian Mendoza kag kay Sir Ronnie Arus, may nga pagpaurok-urok pamati, no? Kay Julie Salvatierra Neyo, man siya nagapamati diri sa inyo para tuntunan. Pagbalik naton, balik ka report sa ato sa Patrol 2, Roswell Patrol pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang ini nga bahin na. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balikan na si Action dyan diya sa Patrol 2.
Sa isa nga final report man gabi dira sa kay Yamyam ha. Sa kay Yamyam dira ka kay Manong email kag manang ni Lida Lopez. Sige pang yasin nga kuno nga paurok-urok sini nga. Aga patabwas mabugtaw. Gali ka. Ako siguro basi mabulanti ni si anong email kag si manang ni Lida Lopez. Balikan si aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action dyan sa balik report, Ms. Kabak. Arestado aksyonarik ang isa ka security guard na kinakabig man wanted person dito sa may Malay-Balay sa probinsya sang Bukidnon sa ginpatigayon nga pagserbe sang warrant of arrest dariman sa may syudad sang Bacolod sa mga katapo sang Sabtina and One section sang Police Station number 9. Suro kay Police Lieutenant Gilbert Bateles ang officer in charge sang Police Station number 9 nagpakigangot sa ilang Malay-Balay probinsya sang Malay-Balay Police Station kung sariin ila ginapangita diri no ining persona nga ginkilala kay Rene Mata legal ang edad nga ibaruan aksyon Eric nga ini siya gali ang nagpauli diri sa ila lugar sa area sa barangay Sumag sa tungbulan sa Marso sa 2020 antes pa man ang pagpaidalom sa lockdown sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Dugang pagidari niya Batiles nga inigaling si Mata aksyonarik ining may kaso kung may standing warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa layi nga may kaangtanan sa paghimulos o kon rape abi aksyonarik in relation sa Republic Act 7610 o kon Special Protection for Children for Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Dugang pagdiri ni Batiles, wala labot sa kaso nga rape o kung paghimulos, may dugang pagdiri nga kaso nga act of lasciviousness in relation sa gyapon sa paglapas sa Republic Act 7610 o Special Protection for Children for Abuse, Exploitation, and Discrimination Act action, Eric. Ang nga kaso, wala sang piyansa. Ang act of lasciviousness may aras ang 80,000 pesos ka piyansa para siya naman nga temporaryo nga kahilwayan. Para rin ni Batiles, nga inigaling si Mata, dito na siya nagdugay sa may Malay-Balay Bukidnon, kay dito siya nagtatrabaho bilang security guard sa sulod ng 37 katuig. O galing na pauli niya siya diri sa probinsya sa Negros Occidental, wala nila may baluan kung ano ginang pinakamadalong nga rason. Tuptob nga subong, bulan sang Agosto, sinigatuig 2020, ginpapanaog ang warrant of arrest batok sa iya sa Regional Trial Court dito man sa may Balay-Balay, Bukidnon aksyon na Eric. Yari si Police Lieutenant Gilbert Bateles sa atong interview. Ang Bacolod City Police Station 9 receive ng information from Balay-Balay Bukidnon that may-ari rin isang persona kundi may aral sa standing warrant naging papanaog galing dito sa Malay-Balay Regional Trial Court. So, nagpatigayon sa pag-follow up mga operatiba kung saan na-locate ang isang tubig na gina-hidingan na suspect. No? So, sa pang December 17, nagpatikayan kita ng pagkandak sa police operation na nagresulta sa pag-arestar ng suspect. No? Ako siya may kasong rape, no? In relation to Republic Act 2016. Gagamitan niya kaso. No, bilhin niya siyang rape. Okay. In relation to Republic Act 2016. May isa pa siyang kaso mo ang act of productive business in relation to RA 2016 man. Ang isa ay dahil ba recommended 80,000. Aksyon kamatihan si Police Lieutenant Gilbert Bateles, ang officer in charge sa Police Station number 9 may kangtanan sili sa Silinga nakaroon sa paginakop kon disposisyon sa Police Station number 9 ining nalakpan nga si Mati aksyonarik kung sarin of course ipaidalom sa nagkakigong disposisyon gina-check pa nila kung nabala i-travel gini siya no it is most likely isaylo gini siya pa Bukidnon kidigto aksyonarik gin pa panaog ang warrant of arrest batok sa iya. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So, nasagot sa aksyon sa Bacolod Action Radyo.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Aksyon Night Patrol! Salamat dyan, Theriabet, ang kabukusan nga pagpalagad sa Action Night Patrol program sa Sabadong edisyon. Si Mirasol Ticauda, monitor pa sa ato. Kiss me goodbye, kiss me good night. Bye-bye time. Ato sa mga patrol, unit reporters in action. Nga nagpangalagad yung kabi sa action John Diaz, Roger Guti, Percival Villamor. Action ninyo bugin ang atong piloto sa Patrol 3 or Patrol 2, Crosswind Patrol. News Center, Action Dave Salazar. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Hendrix Pulgar. Backup Director Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert, Action JM Baikin. Transmitter Control Tower, Barangay Tarok sila sa bago, si Broadcast Engineer Edward Barico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kasama Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang nilagad ang kurman Action Night Patrol Program. Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, siling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat antes pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.